Sa Miagao, Iloilo, 83 anyos nga babae patay sa mabungguan sang pickup. Samtang sa Talisay City, rider patay sang nakabunggo ang motorsiklo sini sa nagapondong nga truck. Si Aileen Pedreson nakatutok. Sa sining nga video, makita nga ginatabangan ang lalaki nga nakaitom nga bayo kag naka-shorts. Nakasakay pa ini sa iya motorsiklo, apang wala nagagiho sa likod sang nagapondo nga dump truck. Suno sa kapulisan, nakabunggo ang motorsiklo sa truck. Ang lalaki sa video, ang Elias Van, 31 anyos, residente sa Bacolod City. Dead on the spot ang biktima matapos makaagom sa patal nga pila sa ulo. Both of them, ma'am, are going to Barangay Concepcion. Amo ning natabo bali na temporarily stop ang aton nga dump truck kay may i-check sa kunot ani sa iya nga salakyan kay daw may notice siya nga daw unusual sa salakyan mo nag-stop siya, nag-hazard. Dugang sang kapulisan, posible nga wala natalupangdan sang rider nga nagapondo ang truck nga ginamaneho sang 37 anyos nga si Elias Jem nga residente sang lugar. Possibility, ma'am, kay ang area medyo maduluman gid mo. Wala gini siguro natalupangdan sang aton driver nga motor. Nag-aregluhan ay nang himata sang biktima kag ang driver sang truck suno sa kapulisan. Gindeklarar nga dead on arrival sa Rural Health Unit sang Miagao, Iloilo ang 83 anyos nga babae ang ginkilala kay alias Linda matapos mabungguan sa isa ka pick-up sa Barangay San Rafael sa among nga Banwa. Natabong insidente Sabado sang hapon. Nagikan sa San Joaquin ang salakyan nga ginadala sa 63 anyos nga si alias Boy nga residente sa Barangay Lacadon. Yara sa likod sang dalan ng biktima sang madalasa sang salakyan. Ginkusriya sa kapulisan ang driver apang ginhilway man matapos magpaareglo ang himata sang biktima. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, Buwan, Western Visayas.